When we focus. Okay, okay. Yes, good morning, good morning, good morning! Welcome sa atong programa ang Hatduo sang IPPO. Ang Kape Kagbalita. Kami ang inyong mga Ilonggo Caps, Police Senior Master Sergeant Francisco Lindor Jr. Kag Police Lieutenant Maria Keomiten. Para kita sa ikatatlong adlaw sang simana, Miyerkules, Abril 21, 2021. Amon pagkadalon sa inyo subong nga aga ang updates kag programa kag accomplishments ng inyo mga Ilonggo Caps. Pagpasensyahan nyo na kami no, medyo na late kami sang 30 minutos. Kay kung nakita ninyo, bag-o naman ang amon nga studio. So amat-amat lang Sir Francis no. Yes, we're trying to improve our equipment dire to improve ang ining live streaming nga ginadala namin sa inyo every day, no? Pero antes kita magkadto sa ating mga balita, ang ating quote for today, when you focus on the good gets better. Wow. Yan. Kaya mo na aton nga pamalandugan sa sumong nga adlaw, when you focus on the good gets better. Yan. Sa aton nga mga tagpalamati dira, kag sa aton nga tumalanaw, sa aton live streaming, especially sa aton 42 ka Municipal Police Station kag isa ka Component City Police Station naton. Good morning din kabay pa nga maka-check-in na ang aton mga kapulisan, no, mga Ilonggo Caps. Agud man ibaluan nila Pingping ang aton nga mga ginadala din nga impormasyon, especially nga ini nga tinutuyo naton nga ma-inform, ma-educate ang aton mga pumuluyo kung ano bala ang programa sa kapulisan kag kung ano bala ang atong ginabuhat para sa kalinuhan kag katawhayan sa bilog nga probinsya sa Iloilo. Yes, so mayong aga gida sa tanan ni ara na kita Sir 8 million na viewers. Madamo gid nga salamat sa inyo. Please don't forget to share our video pa, okay? Para mabatian kag makita sa aton nga mga tamalanaw dira kung ano ang ipagahatag namon kag idulong sa inyo nga mga balita. Yes, ginapasalamatan tagit ang padayon nga suporta sa ating Provincial Director, Police Colonel Gilbert Guerrero, and of course sa National Quarters ang suporta ni Police Brigadier General Haris Pama na permigid niya gina-share ini atong programa Kape Kag Balita para man may baluan sa bilog nga mga Pilipino, sa bilog nga kapulisan sa bilog nga Pilipinas ang inisyatibo sa Iloilo Police Provincial Office nga kabay pa mang Pingping nga maka-inspire ini sa ibang mga nga police units nga itagaan man focus ang ginatawag information operation, information drive, agad ma-inform ang ating mga pumuloy. Yes, so yung maximize your gadget, Yes. hindi kinanas ang mahal-mahal gid nga studio. Kung nakita nyo kami, gaamat-amat lang gid, ginagamit lang namon among inisyatibo para tanan kami makahatag kang makadulong sa inyo sang balita nga ipag-aabot, ipagadulong gidabon niyo. Yes. Ma'am, si Rose Blesser, good morning ma'am and sir. Nakaka-inspire. Doon sa mga sa camp San Francisco sa Magaysay sa headquarters sa Iloilo Police Provincial Office, madamo sa mga aktibidades nga ato ginahiwat dire subong ongoing ang inatawag nga Provincial Placement Board meeting, Yes. no? Ginaplanuhan, ginadiskusyonan sa aton mga provincial staff ang pag-assign no sa mga kapulisan nato, especially sa mga chief of police sa mga police station para ma-ensure naton nga ang we are placing the right person sa right job man, no, sa aton nga mga kapulisan nato sa istasyon kag diri man sa provincial quarters nga subong nag-undergo sa gender sensitivity training. Good luck sa inyo nga pagtuon online. Okay, aton man pagkasalamatan si Rose Blesser. I am proud of her program po. Kag si Jane Intarsigo. Good morning ma'am, watching from Estancia MPS. Very good. So, please don't forget to share our video. Okay, thank you so much. Thank you man sa aton yung mga sumalakdag, no, ang mga regular naton nga mga viewers dire nga Pingping ado hindi na gid kompleto adlaw nila kung di pa tan-aw sa Kape Kag Balita ang hatduo sa PPO si Tatay Joe Totanes dira sa Kagbang Uton, si Nanay Susan dira sa Liganes, of course si Ma'am Jenny Ong. Kag gina Ma'am Pingping aga pa nag-chat sa ako si Ma'am Jenny Ong.
nabaka niya na kuno ang nabaka niya na ang lipstick para sa aton. Wow! Pagka-lipstick na kita, para mas matahong pa kita itong aura. Dugo na Dili sa ako kita atong itong programa. sponsor, how? Yes, kag of course, sa aton mga investigador dira, kamusta ihan ang birthday celebration sa aton nga Chief Provincial Investigation and Detective Management Unit, no? Si Police Lieutenant Colonel Remy Alavarin kahapon. Thank you so much, Sir Alavarin, sa pagpadala sa imo handa kahapon diri sa opisina. Naman mo na ba na nato nga bawal ang mag-gather for the birthday. Yes. Pero hindi ang bawal yung magputo sa magpadala sa mga opisina. Oo. Kahapon nga nagyahingi awan niya ang dito sa legal office. Sabi niya, sir, may ipa-check kami. Kaya mo na itong pinutos. Wow. So kadapon na sa atin nag-upo dire si Lampural. Good morning, good morning, good morning. Si Major Raymond Siloso dira sa Santa Barbara is joining us already. Si Arrive Manlas, no? Arrive Manlas. Si Casey Vargas, si Irene Maaya Priscia, si Jason Intershego, of course si Yami Yamuyang, hindi ko mabalaan ng iyang kumpito, si Toy Alejandro, si Inaj, si Jane Ruby Ro, si Bob Calabua, kag si Rosalind De Los Santos. Thank you so much. So, ato nila sila malakpakan, sir. Yes. So matapos sa mga balita, especially nga subong ikatatlo nga adlaw sa atong birada semana, no? Nag-lupad lang, nag-ilit ang akong cellphone sa pag-monitor ng ping-ping. O pagkabato natin sa isang mga balita regarding sa accomplishments ng ating mga kapulisan, no? By the way, sa ating mga tumalanaw dire sa mga Ilonggos at sa ibang mga avid fans sa Kapikag Balita, ining birada semana ginahiwat ni sa once in a month. Yes. Agad nga tutukan nato ng atong kampanya, especially sa illegal drugs, illegal gambling, sa wanted persons, loose firearms. Iba't pa nato ng mga ng mga kampanya agad lang gid nga mapalino kag mapasigurado nga matawhay ang probinsya sa Iloilo. Yes. Sa aton nga mga tumalanaw, padayon ka mo sa stay safe, ha? Padayon ang pagsakas ng COVID-19, at least no, sa subong I think yesterday, medyo manubo ang ginsaka sa numero sa COVID positive dari sa probinsya sa Iloilo. I think more than 200 lang. But again, so long as there are affectations sa COVID-19, dapat kita maghalong, na? Kag mapigping nabatian mo na ang subong to viral subong pantry, community pantry. Yes, actually, sir, kahapon, di ba? Yes. Muna ganiging discussion, actually, ang community pantry, na-practice na yun na diri sa IPPO. And we're happy nga Yes. isa na klase sa Oo. inisyatibo nakita sa mga pumuluyo, not only here in the Region 6 but in the Yes. other parts of the country. Nga this is very good nga intervention, at least though temporary nga pag-address sa atong mga kinanglan sa atong mga Ano ganito, sir, ang aton nga, is Bayanihan bayanihan kiosk. Na other term na siya ang, Or the same gid ang concept. the same gid ang concept The same sa community pantry. Kaya ako, I'm very supportive with this kind of idea, Ma'am Pingping, that ang mga members ng komunidad nag-share sa whatever nga in excess sa ila, kaya para man ang mga pumuloy nato nga hinakulang, makakuha man at least bisan paano, bisan inog pa niya galang, inog pa niya pon, at least do makabangil-bangil gawa sa gutom, Ma'am Pingping. Yeah. Yes. Kaga, again, medyo masubo lang mapimping because nakita na ako, especially dito sa mga pantries dito sa Manila, yung ginaabuso sa iba nato ng mga kauturan. No? Yes, please get only what you need because other people sa community nagkakinanlanon man. No? Share lang. Oh. Gawa na sa aton sa atong programa ang aton nga, of course, avid fan dira ang chairperson sa aton nga Kapikag Balita Fans Club sa Haro. Si Migo nato, Joseph Renier Kirante. Regards dira sa mga kapulisan sa Haro kag sa bilog nga Iloilo City. Kabay pangatanan nga mga Ilonggo Cups dira sa siyudad sang Iloilo, pero migit magatutok sa Kapikag Balita. Kamu tanan nga amo tumalanaw, amon kamo pagalakpakan. Malakpakan. We're happy to support because your presence diri sa atong balita really encourage us and give us the motivation nga i-continue ining inisyatibo nga kabalo kita nga naga-inform naga-strengthen sa aton nga information drive diri sa probinsya sa Iloilo. Yan. I think siguro pisa nato kadamo sa mga accomplishment, kadamo sa atong mga kapulisan nga dapat gid naton pagtawag ni
i-recognize ang ilang efforts. Kag ini Yes. sa liwat, ang efforts sa kapulisan naton, ini mga accomplishments is not only possible because of the dedication sa atong kapulisan, Yes. but also with the support sa tanan ng pumuluyo sa mga atong komunidad. No? So congratulations kay una sa atong barota ka Viejo APS no sa sining reports violations sang 10591. Ano siya ganit Ma'am Pingping? Ang pagpangawat, yes, ang pagpangawat na ikag si Eljan Miguel Piñol, 21 anyos, nga residente sang Barangay La Fortuna, Barotac Viejo, no, nga nadakpan sa atong kapulisan. Nga ini siya may ginakarga nga mga deformed nga steel bars, kag ini siya ginapatihan nga kinawatan, no, kag ini siya may dalaman nga one homemade nga 38 revolver without serial number. Again, loose firearm, no? Congratulations sa atong Bartac Viejo Municipal Police Station. Yes. Kag of course, sa atong Concepcion Municipal Police Station, nagpapalito sa ambisibo na kampanya sa batok sa illegal nga pangisda dira, no? Congratulations again kay Police Major Ronnie Brillo, no, sa padayon nga pagtutok sa aton kalauran dira against sa sining mga illegal fishers, no. Again, ang amo diri nga disposition, ang amo diri nga conviction is that wala problema nga magpangabuhi kita provided it must be in accordance with the law, no. So congratulations sa kay Police Major Ronnie Brillo kag antanan naton nga kauptanan dira mga Ilonggo Coast sa Concepcion Municipal Police Station sa sining accomplishments. So, syempre, ating man palakpakan pag-i-congratulate ang Pabia MPS. Kaya ini sila, sir, may nadakpan, no? Bugay ni gininampang pala sa isang paying cards, tungit. Tungits. Violation of PD 1602. Kadamaan, ang rason nila nga nagatungit sila para kalingawan. But again, pwede magamo pangita sa kalingawan nga wala nagabayular sa atong layi. Yes. Congratulations sa Pabia MPS sa sining inyong accomplishments. Kag syempre, pagasundan nila ni Saraga MPS. May nadakpan, no? Wanted person. Congratulations, Police Lieutenant Arnad. Johnny Arnad, sir. Ang pala siyang IC sang Saraga, di ba, sir? Taga dito ka. Yes, so congratulations guys sa pagbantay dira sa ating banwa, no, nga agad na may nalino kag ano siya, free from any forms of criminality. Yes, ang nadakpan niya iniya, ang munisipal Melo Aguilion. Attempted murder na siya, sir. May ari ni siya nga bail recommended nga 120,000. And congratulations man sa aton nga Banati MPS sa sining successful nga pag-implement sang search warrant, no, batok sining kay Limuel Caporte, 36 anyos, kasado kang residente sa Barangay Bariga, Banati, Iloilo, nga hindi siya nagahupot sa mga armas lutang nga wala sa nagakaigo nga lisensya, no. Again, sa mga pumuluyo naton, sa mga tanang mga Ilonggos, padayon ang kampanya sa kapulisan. Very aggressive ang ating mga campaigns against loose firearms. Gani, kung ako sa inyo, pamatian nyo na, kag avail nyo na ang mga proposal, nga i-surrender nyo na ini mga loose firearms. Inyo initial deposit, kung kamo nagkaplano pa, nga i-renew ang lisensya sa inyo ng mga armas. So, congratulations man kay Liganes MPS for violation of RA 165, sir. Si kay Police Major Roy Tayuna, sir, congratulations! You deserve it. And of course, sa support naman sa mga ng deputy, Police Lieutenant Ryan Orleans, kag of course sa bilog na Liganes PNP team. Yeah. No? Congratulations sa inyong visit. Okay. So again, medyo medyo lag ang atong internet connection, especially sa among nga area sa provincial quarters. Medyo mahina diri ang access, no, sa internet. Gani medyo pasensya ka mo. But again, ay nakita sa panubalik sa kahinan agad sa tingala sa internet. Tingala ko man. Nagka-echo ako nga. Okay. Okay, sa tandura nga sa sining aton Banati MPS, congratulations guys sa inyong successful nga search implementation search warrant. Yes, ang bali Lieutenant Tanchado,
Hambal niya, may mic na, dugay-dugay, headphone naman. Beautiful morning, beautiful friend. Yes, actually, ang isa sa bucket list ni Mama Grace sa kapikag balita, nga makapatindog nagkikita or makakam nagkikita sa studio Yes. para sa aton nga mga information drive, sa aton mga live streaming, no? Sa aton dira nga mga mayors nga willing gid mag-support sa aton kinalaga governor do. May mga may mga abay kita sa provincial capital nga nagambal sila nga basit magban support ni governor ang plano, no, ang handog sa kapikag balita nga makakam up sa studio na para mas kalidad nga videos ang inyong makita kung kita naghahatag sa inyo sa mga impormasyon parte sa updates sa peace and order sa probinsya sa Iloilo. Yes. Gusto niyo man, ha? Of course, no? Gusto kita nila. Because nga ini subong, hindi naging mapunggan mamping-ping ang popularidad sa kapikag balita, especially nga nag-gain naging sa support sa national headquarters. Mga imang ping doon nahadlok ko yung discover kita national. Kaya kabudlay sa mo travel from Camp Crame to Iloilo province para po. Actually, sir, may nag-message ka na sa akong kagabi. Ma'am, naalala mo ko? Ako po yung sa Bacolod. Ako yung wife ni ganito. Girlfriend ni ganyan. Sabi niya, girlfriend pala yan, hindi wife. Sabi niya, ma'am, kasi nakita kita sa Police Digest. Oh, talaga? Sabi niya, ma'am, congratulations na-inspire naman po ako, ma'am, sa mga gawain niyo dyan sa Iloilo Police Provincial Office. Yes. So sa padayo sa ating pagdala sa balita, congratulations sa Badyang ng PS sa pagdala ko sa sining isang wanted person sa pagbayular sa kinamatarong sa kababayan natin. Violation against RA 9262 ining si Braol Esquadra, 51 anyos, kasado kag residente sang Barangay Himulo, Haniwa, Iloilo. Congratulations sa aton nga badyangan PNP sa pagkadakop sa sining isa ka wanted person nga may bail nga ginarekomenda ang korte nga 36 sa aton badyangan EPS. Okay, siyempre pagkasundan man ina ni Pavia MPS. Illegal gambling naman eh, sir, nadakpan. Amo na gani, ginasulit-sulit namo sa inyo. Please lang, untatan nyo na ina any forms of illegal gambling. Tungit, tumbo, tanan, Mahjong. Mahjong, billiard, bawal na. So bawal na especially yung may ara kita nga Okay, pasensya na sa amon nga technical glitch. oo. Kay syempre ang aton internet connection kasi Internet subong connection is na hinay-gid, no? hinay-gid. Especially ka damo subong sa naga-online schooling diri sa aton. Yes, that's So, why. Pag may mga sir, may mga Zoom meeting man pagid. Okay. So again, congratulations man sa aton sa Judicial MPS sa sining pagkadakop sa isa ka wanted person tungod man sa violation sa sexual assault, no? Kaga ini siya may bail nga 180,000 na ginekomenda ni Judge Oscar Leo Sancho Belina sa Branch 66 sa Regional Trial Court, no? Congratulations kids sa Judicial MPS sa pagkadakop kay Rolex ang single soltero ang residente sa Barangay Madanlog, San Dionisio, Iloilo. Yes. Kag syempre si Barutak Viejo. Congratulations, Barutak Viejo. Other wanted person. Sir, nadakpan. Congratulations sa aton bataon nga OIC dira sa Barutak Viejo. Kay Police Major Ken Albert Leccia. Yes, congratulations sa bilog nga kapulisan sa Barutak Viejo. Nadakpan ni Sir si Melvin Arcanio. May sasala nga frustrated murder kag may-ari siya nga bail recommended nga 200,000. Congratulations man sa aton nga kapulisan dira sa Banate. No, sa pagkadakop ninyo kay Abian Sabatero, no, sa Barangay Libertad Banate tungod man sa violation sa illegal gambling. Wanted person siya kay during the time nga ging attempt kay dakpon siya, nalagyo siya. So regular filing, may warrant ba sing nulog ang korte kag siya subong nadakpan gid kag may 30,000 pesos nga ginarekomenda nga bail ang aton nga korte. Yes. Sa San Enrique MPS, congratulations man sa pagkadakop ninyo sa isang wanted person for violation man sa 1602. Mga mga suspetsado sa paghimo sa illegal nga gambling, no? Si Pasque Juanico, 41 anyos, kasado kag isa ka trabante nga residente sa Barangay Carmelo, Banate, Iloilo, no, nadakpan sa San Enrique Municipal Police Station. Congratulations gid sa aton San Enrique Municipal Police Station. Panguna ni Police Major John George Mandy Barona.
Yes, kag syempre pagasundan man ni Kalinog MPS, sarang ang officer in charge na tibla. Classmate ko gid ni. Well, Lieutenant George Linantod, amakon mo bag wala Sir. sa sir nago IC pero padayon lang iya gyapon ang Very good, accomplishment. Very good. Kaya si classmate ko man, George Linantod, ang membro sa Aguila class sa Yes. PSGLC So, ang ilan 2007. nadakpan sini si Raymart Martinez sa violation sa RA 7610 or rather, ano ni siya ba child abuse law. May-ari ni siya nga bail recommended nga 200,000. Classmate, congratulations, ari ang palakpak para sa imo. Yan. Congratulations man sa ating barangay Sandaya dira sa Barangay Poblacion San Rafael, Iloilo sa pagsabat sa ating kampanya o plan to kang kontra tikal nga nag-surrender siya sang iya nga isa ka homemade nga 38 caliber revolver, no? So thank you so much sa ating kagawa dira sa Barangay Poblacion nga nagsurrender sa iya nga those firearms. Good example gina sa imong mapamuluyo nga ikaw nga magsabat o magsuporta sa programa sa Philippine National Police, especially ining aton OPLAN tikal tokang kontra armas sutan. Congratulations, Yes, kid. congratulations. Kaya syempre sundan man yan isang Dionisio o plantikal man ni sir. Nag-surrender ining si Rosalinda Butakia, 61 years old na ni si nanay. Nay, salamat yun sa imo pagpamati. Babae. And punong barangay ni siya sa Kapinang, San Dionisio. Paagi sa iya. Personally, voluntarily surrendered sang isa ka homemade 12 gauge shotgun. Wow, congratulations. Congratulations, Gil. Salamat yun sa imong padayon nga suporta sa Oplantican. Yes, that's good, no? And congratulations man sa aton San Enrique. Gabi ang kahapon accomplishment sa San Enrique sunod-sunod pidya may wanted person illegal gambling kasi subong naman sa pagkadakop nila sa isa ka wanted person nga si Valentin Paclibar 49 anyos kasado ni siya kag isa ka mangunguma nga residente sa Barangay Bantayan San Enrique Iloilo tungod ni siya nga may warrant of arrest sa kaso nga homicide no nga ging hulog ni Judge Vicente Go, ang presiding judge sa branch 68 sa Regional Trial Court 6. No? Congratulations, Gid, sa aton San Enrique MPS sa madamo ninyong accomplishment kahapon nga adlaw. Kabay pa nga, this is not a reason for you to sleep on your laurels. No? Continue to pursue other campaigns sa atong kapulisan sa inyong area of responsibility. Yes. So, ato nanay pasalamatan si Mori nga halin sa Super Radio Iloilo. Wow, good morning sa imo. Kag syempre, watching from Hong Kong si Maria Cristina Tilain. Pasensya ka Big mo fan. walang pamilya, big fan. Big fan sa aton nga kapit balita si Ma'am Cristina Tilain. Kaga Ma'am Pingping, Yes. rest assured siya nga aton mga radio personalities, mga radio reporters, Yes. mga beat reporters sa mga mainstream media there sa city kag probinsya sa Iloilo and even in other provinces are checking on our kapikag balita nga programa, no? Yes. Because madami sa impormasyon nga sila diri makuha para i-follow up na lang for additional info sa ating mga chief of police. Yes. Sige, kung kainan may nadakpan ining liganis nga RA 9165, may nag-surrender man sir kag hindi gali nag-deposit sa iya caliber 9mm. Congratulations, Ay, no? wala pa na na renew Renew ang ang iyang license. Si Antonio Jean Sasa. Sir, thank you so much, Gid, sa imo nga pag-suporta, pag-deposit sining imo almas lutas. Sa ibang pagdara natin yung mga pumuluyo nga may ginautan nga mga loose firearms, ining firearms na wala isang lisensya o ining mga firearms na expired ang mga licenses, please surrender or deposit ina sa pinakamalapit nga istasyon sa aton kapulisan. Ha? Para wala na huol kaga malikawan naton ang iban pa nga mga kriminalidad like ining pagpatyanay, tirohay nga gamit ining mga loose firearms. Yeah, Okay? ini mga naga-surrender, ini mga naga-deposit, ari ang para sa inyo. Ang dapat niya congratulations sa ating idol kay Police Major Ronnie Brillo sa pagkadakop naman sa sining suspitsado sa or wanted sa violation nga illegal gambling 1602 Presidential Decree 1602 kay Nicanor Alcala alias Nicanor Dalen Jr. 22 anyos soltero kag presidente sa Sitio Pasil Barangay Tambalisa Concepcion Iloilo kilala ko ni Tambalisa basta ba nga bakit Tambalisa do familiar ko
lugar ini sa aton nga Boss Idol dira sa RMN. Oh, wow. Boss Idol, Rigan Arlos. Boss Idol, amaya pasugal sa inyong sa inyong lugar. Batayan nato, no? Congratulations gid kay sa mabakas nato nga kapulisan dira sa Concepcion. Yes, mabakas pagid ang Haniway MPS. Siyempre sa panguna ni Police Major Elizar Macusa, kag sang iya deputy nga si Police Lieutenant General mo sa pangalan pa lang General na Enrique Robles. Sa ila pagkadakop sining Republic Act 9262. Wow, ining suspetsado nga si Raul Escuadra, 50 anyos ang edad, nga taga-residente sa Barangay Hibulo, Haniway, Iloilo. Yes, congratulations din sa inyo, ha? Boto may bail ba ni siya, 76,000. Ini ba lang Republic Act 9262, amo ni siyang lahi, nga nagapigos. Protekta. Ano yung protekta? Oo, nagapigos. Ini ang mga suspitsado, wala sa nagapamigos ang ilang mga asawa, live-in partner, kabataan, Nance. Kagili sila mga biktima ni mga kababaihan amon ni ang ginatutukan sa aton nga babae bakang project Yes. nga subong gina-recognize nga best practice sa Iloilo Police Provincial Office, and we are just waiting for the confirmation sa Regional Best Practice Board. Ngayon siya kilalahon na gid officially will be the best practice of IPPO as regards sa aton nga intervention sa mga kababaihan nga naging biktima sa abuso or mga kababaihan naton nga ara sa gitawag nga difficult situation. So, rivalidad yata naman sir sa 30 na, lapit na. Ay, kakabay pataning ang kahingagaw ang mga requirements para sa rivalidad sa 30. Ha? Yes. Kaya sa 30, sa 1, May surprise kita. sa 30 ka sa 1, mag-retire ng aton nga DPDA, kag ginakalipay gid nato, no? Dako nga kalipay ang selebrasyon ini pagretiro sa aton DPDA. Gakalipay gid ang bilog nga Ilonggo Cups sa iya retirement. Because Ma'am Ping, why we are happy with the retirement sa aton DPDA? Why? Because not all nga nagsulod sa serbisyo naka-retire. Yes, oo mo na Yes. no. Pero kahapon ganyan gipamakot ko siya, ma'am. Ano imo na feel kay ma-retire ka na? Pero ang matuod bala sina, medyo na sad man siya kuno. Kag proud gid siya. Sa Don't worry, don't be sad, Ma'am. Nasa Police Lieutenant Why? Colonel Ruby Gumbar, because we're happy that you are retiring from the police service. Because kami nga ara sa serbisyo still looking forward to that day nga maka-proceed na ta sa finish line. Yes, No? oo gani. Damo sa mga tao nga nagsulod nga sa kapulisan, sa PNP, pero wala sila ka-retire. Iban sa ilan napatay while in the service, others were dismissed from the Yeah. service. Dahil sa aso. Pero ini bulahanon ang ato DPDA nga nalabot niya ang itawag nga retirement day. Inspiration sa tanan ng mga Ilonggo Cups. Yes. Okay, sa ato pagpadayon, i-congratulate naman ang San Miguel MPS sa ila pagkadakop dire kay Maria Christy Sabido. Sabido. Staffa naman niya, Staffa. sir. Staffa. So damo sa ato nga mga accomplishment dire, like for example ini sa Patad MPS ato congratulations man sa ato mga kapulisan dira sa pagkadakop niyo sa sining wanted person nga si Marvin Aguilar Sr. 41 anyos, kag ini siya nagapatubang sa kaso man sa pagbaylar sa kinamatarong sang kababaihan. Most probably asawa yan nag-file sang kaso for whatever abuse nga iya ginhimo sa iya asawa sa iya Yes, partner. syempre. Bahin naman sang Saraga MPS, dugang accomplishment naman sir. Wanted person naman liwat sa pagdakop kay Rodney Valdebarrona sa sala nga attempted murder. Sir Congratulations, Arnab, Jed. congratulations. Sir Arnab, kasi tanan natin ang kapulisan dira, no? Nag-lag? Wala man. Wala Okay. man. So sa aton dira nga Estancia Municipal Police Station, congratulations man dira sa aton nga kaupod ka aton amigo, no? Nga Chief of Police, si Police Major Aldrin Lamira, no? Si Marie ka pagdakop niya sini nga isa ka wanted person because sa grave threats, bababae niya, pero grave threats. Grave threat. Ang iyang violation, si Marie Grace Labarosa, 42 anyos, kagini siya separado. Nga Marie Grace separado, lalaki. I think there's something wrong with this spot report natin, no? Again, congratulations. Ang sure there is a grave threat ang kaso sa sining wanted person nga nadalakop sa aton nga Estancia Municipal Police Station, ha? Yes, okay. Sa bahay naman sa Kalinog MPS, may ara pagid sir nga nag-surrender sang iya armas lutang. Isa ka kalibre 22 nga homemade without serial number. Wow, congratulations sa
sa Kalinog MPS, no? You were able to convince sining mga pumuluyo no dira nga mag-surrender sining aton mga armas ha. Wes kanami nga ang ating plantikal. But we are sure, Ma'am Pingping, nga damo pa sa mga pumuloy natin dira nag-video at touch pa sa ilang mga Lucifer Arms. Please, hear our plea, ang amon ni panawagan sa inyo nga isurrender ini mga Lucifer Arms kay ina iya para man sa inyong kaayuhan, no? The moment nga na-surrender nyo ina, peaceful man ang inyong katulugon because kaya hindi na mo mag-doubt pa o hindi ka mo na maglaom nga kamo ipag-sakit na dire. Yes, no? Yes. So sorry guys, sa nag-portent tayo nag-reconnecting ang aton nga linya dire again because sa nga mahina nga signal Yes. sa aton nga telco. Kagang iban dira, pasensyahan nyo na, hindi kami makabasa sa inyong nga mga comments dira, pero rest assured ginapasalamatan din namon kamo. Kay wala kami monitor subong, kay tukan taking off na mo ng amon wifi para Para lang dali to give monitor way. para lang to give way sining aton nga pag-live sa subong. Yes. Okay, madamo nga salamat. Please kabay nga inyo pag kami pag-updan. Madamo pa pila pa kami ka page ni. Kay tungod madamo kita accomplishment tungod sining aton birada si Mana, di ba? Kaya Of course, congratulations sa ating nga dingle, haniway, kadamo-damo sa mga wanted persons, San Miguel, no? Sa inyong mga wanted persons. Again, sa ating mga kampanya, mangpingping sa mga wanted persons na ating nire. Padayo, no? Sa ating mga pumuluyo, if you are aware, nga may ara lang kamong kaso nga ginapatubang or may mga accusation sa inyo, kag kamo may warrant of arrest, check nyo lang sa korte nato, no? Kag mag-surrender. Anyway, pwede man kamo ka-bail, kasi makabil sa bail. Ang importante dire is that malinaw ang inyong panglaat malinaw pang katulugon kung kamo na naka-report sa korte agad nga ibaluntad man ang inyong readiness to face the consequences of your actions. Ining pag-file sa kaso against the Ma'am Pingping are consequences man sa actions nato, no? So, ato ba ngayon na mas manami. Okay, mas madasig nyo nga masabat ining mga panumbungon batok sa inyo, mas madasig nyo man nga ma-accomplish, no? Or matapos ang mga penalties nga probably ipasaka sa inyo or papanaw sa inyo sa korte. So yes, dugang pagidong. Sir, all in all, Yes. may ara kita 23 gidjatanan. Okay. O, isa-isa mo namon. 4 kay San Enrique. Yung wanted Sa persons wanted na persons, nadakpan. hindi siya nadakpan. 2 kay Saraga. Isa kay Haniway, kay Batad, Istansya. Grabe. Isa kay Miyagaw. San Miguel, isa man sa Santa Barbara, isa sa Badyangan, isa sa Kalinog, sa Lambunaw, Aninaw, Bartacveo, Concepcion, San Dionisio, Cagdingde. Ha? Subukad daw, actually kanina ma'am, while coming here sa ating nga programa, amat-amat naman ang cellphone nato tungkol sa sining mga gaabot naman yung mga report. Oo. Aga-aga pa damo na sa mga wanted person nga nadakpan din sa probinsya sa Iloilo. Yeah. And congratulations again. Again, we are on our Birada Simana. This is the third day sa Birada Simana. Kaya sigurado kami, mas madamo pang wanted person nga madakpan din sa probinsya sa Iloilo. So, ang tungod nila, palakpakan nato ng aton nga mga IPS. Last na sa Birada Simana, number 1 ang Iloilo. Okay, sa bilang ng Region 6, number 1 ang Iloilo. Na isa dira congratulating naton ang aton nga provincial director, si Police Colonel Gilbert Guerrero. Yes. Sa iya nga very motivating nga mga actions, no? Kag sa iya monitoring sa aton mga kapulisan sa istasyon nga we know kung ang ato nga provincial director, kung ang isa ka leader, very supportive, very motivated man ang iyang mga tinawag sila. Yes. Okay, not only that, syempre, ang violations ng RA 9165, duwa ini siya. Kay Liganes, kag kay San Miguel. Congratulations sa mga logista, sa mga kabayon sa pag-challenge sa kapabilidad sa Iloilo Police Provincial Office sa mga Iloilo Cops as regards sa amon nga kampanya Batok Illegal nga Droga. Don't try. Don't dare us, no? Nagdeklarar ang ating provincial director kanina suportahan ini sa ating pinalangga nga governor Arthur Defensor Jr. Iloilo Province, wala sang lugar para sa illegal nga droga. Okay. Syempre, ang Republic Act 9287 or ang PD 1602, duwa gid ang nadakpan ni kay Pabia. Gabi po, good ni Pabia. Kay Sir Tabalok, sir, good morning. Oo. Isa ni si Sir Balok, isa ni sa nakapanguna sa kampanya sa Vauci, no? So, kita naman
Kung bayaran kita nga babae bangon, tindog lalaki ang ating pa-implementar, no? We will fight for the right of men. Hindi mga fight nga ko nato nga but we will give avenue for men nga maka-air out man sa ilang mga na-experience sa pag-abuso sa mga abusado ng asawa. Hindi talaga nag-abuso sa panimalay bana. Bayara kayo nag-abuso ng mga asawa. Gani sa inyong mga kalalakihan kung kamo biktima sa pag-abuso sa inyong mga partners. Mag-report ka mo sa akon. Mag-report ka mo sa ako para sa inyong mga asawa. Sa mga bana nila, kung ginabuso sa inyong asawa, report nyo sa ako ng inyong asawa. Ako bahala sa inyong asawa. Yes, it simply shows nga diri, hindi lang mga kababayan ng atong ginapilan, ng mga ginapigos. Ang mga lalaki, bukas man ang aton nga Iloilo Police Provincial Office, ang atong mga Ilonggo Cops, Yes. sa pagpamati, apin sa inyo kung kamo gid man din pigos sa inyong mga babae. Ang pagpabudyag sa inyong kasakit, kag sa inyong experience sa pag-abuso sa inyong mga asawa, hindi na siya nagkakahulugan nga kamo nagaluya bilang mga lalaki. Ang paggatindog sa atong kinamatarong is also a manifestation nga we are men, nga lalaki kita, no? Hindi ka mo maguya-uya. So tindog lalaki, pakigbatok ang kinamatarong, batok sa mga abusado, ng mga babae. Kaya siyempre ara na nila ang daan, ang babae bangon. Babae bangon project. Ay mga empowered ng mga babae sir. Pero hindi bot silingon, mabato na kita sa aton nga mga bana. Yes. Pag pinalanggaanay lang kita. Kaya siyempre, sa tanan, nag-recognize naman kami. So sa liwat sa hambal ko, kung magpinalanggaanay kita sa aton panimalay, kay ang aton kabataan, amo na sila ang biktima na una dira. So siyempre, hindi kita ba lang ang mga asawa man, kung kamo man nga mga bana, hindi man tanan nga pag-away, gani bulag dayon, you have to consider sa mga feelings mo sa atong kabataan. Okay. Okay, istoryahan sa insakto ang pwede istoryahan. Ang importante sa mga lalaki dara, hindi ka mo mag-istorya o kung magdisiplina sa inyo kabataan nga, hubog. Yes. Wala na napangayon namon sa inyo. Magpinumigay kita. Maayo lang kita dili kay way nagainom. O way nagapahubog. Di naman ito way nagapahubog. Yes, congratulations man sa atin yung mga Ilonggo Cops nga nakakuha no sa sining duwa ka grupo sa mga illegal nga pasugal no sa nagatungit dira so bawal duwa ka accomplishment sa iya sa pagbiya no. So ang pagbiya ng MPS natin sa pagpangunan ni Police Lieutenant Colonel Jojo Tabalog why niya pwede ka pahuway, no? Hagan dipot, especially mapingpingan, dako kita ng area sa pabiyay. Yes, so, dapat subdivisions. Yes, actually sir kahapon, kinaga-propose kita sang isa ka training. Do positive lang gid ni Sir Tabalok. Sir kay willing saya nga magkakaroon sang special weaponry action ang SWAT team. Kaya sa namin isula na mo ng ni Sir Jojo, amo na ang pag-realisar sa library para sa Iloilo Police Provincial Office. Sa atong dira ng mga tumalanaw, basi willing ka mag-sponsor wala abi siya nadala sa mga projects sa Iloilo sa PNP ang pag-create ng library. Pero ako ahin ka una abi advocacy of Kimgate nga ang talagang opisina dapat may sense of history, no? Sense of history. Meaning dapat may library kita nga kung sa diin pagatipunon ang tanan natin ng mga reference materials, ang atong mga accomplishment report para ang mga kapulisan who will be here after us, we'll have something to look up, i-review kung ano ba nakatabo sa Iloilo Police Provincial Office. Kaga, isa dala sa importance sa abis ng library. Amo na yung amadiklag, ang mga opisina, sa mga reference materials, dapat ang mga opisina, wala sang nagagdamo nga files. Oo. Kagamo to nga bal mo sir, may harap na kita nga daan sang ring binder machine, ang compendium nga ginapropose si Sir Francis na digto tanan na ibutang per office man sir, no? Yes, kaga namin kung may library abi kay matagaan sang chance sa atong mga kapulisan nga makara-research, no? Dapat atong mga kapulisan don't forget to read at least few pages a day, no? Kaya kung wala kita may ginabasa, kung wala kita may gina-feed sa aton yung brain, wala man kita ma-ipa-share sa aton yung mga customers sa atong mga pumuluyo. Dapat continuous, especially nga damo sa atong kapulisan ang nag-eskwela sa masters at PhD. So they need a venue, they need references as regards sa mga literature sa Philippine National Police. Yes, okay. So ang Sara MPS pero nagawa. So kamusta man da ang amon nga audio Sara MPS? Okay man? Okay man, matunog na?
Kabay pa nga nag-enjoy ka mo sa audio naton dire kaga ini siya ma-improve pa gid the moment nga ma-establish na gid ang atong handom nga magkaroon sa tawag ng studio para Yes. quality nga videos, quality nga voice ang inyong mabalian kag makitaan sa sining topic kag balita. Yes. Damo-damo na gid mga grabe na gid no si Tatay Joe Totanes dira sa Kagbang Uton nga always gid nag-review sa atong mga videos. Si Nanay Susan dira sa Licanes, si Ma'am Jenny Ong ang sponsor sa aton nga lipstick. Wow. Nga sa Pavia. Kag of course ang ako dira nga mga kaparentiyan sa Saraga nga naga-upod gid sa aton nga programa Yes. Siyempre, ang grupo man ni Ayan Kumpanya dira. Yes, so sa tanang Ilonggo Caps, diri sa provincial headquarters, kaya sa 42 natin ka police Yes. stations, thank you gid sa pagtutok sa sining balita ninyo, no? Sa aton nga programa, Dahat Duo sa IPPO, ang Ang Kapitan kapi, Balita. balita. Yan. Right. So, sa aton nga reminders, padayon ang aton nga pag-implementar sa mga basic health protocols against COVID-19. Ang bida solusyon. Ang solusyon, bawal ang walang face mask, i-sanitize sa mga kamot, dumistansya na isang Metro. at least isang metro, of course, alamin ang tamang informasyon. Informasyon. Kaya pa tayo mga ato panawagan sa aton nga offline P-card. Yes, kaya sa aton mga kabataan mounting. Na Na. hindi ka mo magpahaylo sa aton na Sa mga teroristang sa mga grupo. teroristang grupo Sa ining New People's Army. o CPP-NPA. Madamo na sa mga membro, kag mga supporters, sympathizers sa New People's Army dito sa probinsya sa Iloilo ang nagabalik na sa sabak sa Yes, gobyerno. Kag oo. madamo nga salamat because we can win peace without firing a single bullet. Yes, to kanugon kasi ining programa sa gobyerno iklip bala sir na para hindi lang sa kaugalingon nyo, para man ina sa pamilya nyo. This is the high time Yes. for our brothers and sisters dito sa kabukiran nga manaog na kag magbalik na sa sabak sa gobyerno because the government is providing you the opportunity Yes. to live anew sa pagbag-o because gapati kita nga ang mga challenges or mga ining mga problema sa gobyerno nga ginatubang naton hindi natin Yes. masabat hindi natin matagal solusyonan paagi sa pag-away no sa armas Yes. na nabala sa armed conflict but we can address these issues paagi sa pagdiskusyon sa table kag matagaan natin sa konkreto nga mga solusyon. Yes. So, pag damo ang nagsurrender sa aton na AFP, sa aton PNP. Kung ang aton yung mga CPP-NPA din nagsurrender sa AFP, hindi mo silingon, wala naging ubra ang aton nga PNP. No, joint Joint. siya. Joint. It's a collaborative effort. It's a whole of nation approach. Yes. No, all government Oo. agencies are working so hard para Yes. ma-address ini problema natin sa insurgency. Yes. Kung kulangan sa serbisyo sa gobyerno ang halinan. Kung nga ang iba natin kakauturan sa kabukiran, then this is the time our government is going to your respective places para i-offer ang mga services nga inyong kinanglanon. No? Ang diko- Sa ating mga pumuluyo, ma'am, isa sa mga rason nga nga wala kalambot na sa inyo ang mga serbisyo sa gobyerno because man sang pagpang-unlock threat ang pag-threat sa mga New People's Army sa ating mga contractors na nag-aobra sa mga dalan, nag-aobra sa mga irrigation, nag-aobra para sa mga infrastructure projects, no? Gani, please, let us support the government in this Yes. particular campaign. Okay. Kaya sa ating mga membros hanggang there is sa probinsya sa Iloilo, again, we want to engage you no for a productive nga mga activities. Yes. Wala kami, hindi naman kontra ang gangs. Ang sa amon lang, if you find that gang is a support system sa inyong mga buhi, then let us work together. Because paagi sa amon man, mag-iyan namon kamo, nga hindi ka mo ma-involve sa mga illegal activities. Yes. No? Kay base ba lang lain nga klase sa nga direction ang kantuan sa gang. So ara ang kapulisan willing to engage you para we can discuss kung ano pala ang mga aktibidades na pwede natin yung braho together to be of support sa goals ng ating respective communities. Yes. Amoy na nga kada munisipyo, may ara kita police station, may ara man na sila hotline. Actually, sir, kagabi, bis ka na no oras na ito, mga past almost 11 na, may nagpamangkot to hotline sang Sara MPS naton. So, amo ato nga naghatag kita. So, amo na gani, sa liwat ginasulit-sulit namon, sa gusto mag-PM, magpamangkot ka mo, any impormasyon nga isugid sa amon, i-PM nyo lang kami kaya rest assured damo kami ang nagamonitor dira nga admin Yes. nga masabat ang inyo dira nga gusto ipaabot sa amon. We will Okay? take actions on whatever complaints, on whatever information nga ina-send nyo sa amon through
the messenger or to Yes. our hotline numbers. And rest assured, nga we will take your identity with Yes. utmost confidentiality. Yes. Ha? Pero ay protektahan namon. Hindi namon i-reveal if you don't like to. But again, ang importante dito is you reveal the information. Kung dira bala sa tapadbay ninyo may armas dotang, just tell us the information. Kung may blangan makadududa nga mga personalidad sa inyong tupad sa inyong komunidad, tell us. Tell the Yes. police or send through our private message sa among mga messenger. We will take action on those. Yes. Of course, padayon. Sa ating mga kapulisan, padayon ang paglibot sa ating mga provincial director kay sa ating mga provincial staff, sa ating DPDO, Police Lieutenant Colonel Nerito Librido, Yeah. of course, sa ating DPDA nga mag-retire na sa Mayo 1. Yan. Happy, congratulations kita. Malipay kita nga mag-retire na sa serbisyo ang ating DPDA because again, as I said, not everyone nga nagsulod sa police service nakaabot sa sinang stage of retirement. Yes. Yan. Kabay pantani nga may ice cream, no? Hindi lang ice cream man. May ice cream, no? Bawal ang mag-gathering. O pwede kita siguro ka-display the party para kay DPDA through Zoom. Zoom. Pwede So talagang mga Ilonggo Caps, makabato na si kamo sa meeting ID through Zoom para sa display the party sa aton nga DPDA. Yes. Makahatag ka mo sa messages nyo dala nga gusto nyo ipaabot kay mama. Kaya pati, kung may mga giveaway si si DPDA nga panghatag sa mga pulis. Oh. No, may nakapati ka mo sina. Pinapatian ko eh. May mga giveaways nga pagkabatunon ang mga kapulisan dito sa headquarters tungkol nga mag-retire na si Ma. Madugang naman ang listahan sa mga milyonarya sa probinsya sa Iloilo. So, basta ako, excited ko ba yung birthday, may nag-anniversary, may nag-retire din sa provincial headquarters. One sa mga excitement ko is that ang vanilla nga ice cream o kung inang ice cream ni Jerome. ni Jerome Kanamit. kanamit, no? Creamy. So, ang mga din na look forward ko. Of course, sincerely yours, we wish good luck sa aton mga ka-membro sa Ilonggo Caps nga mag-retire sa police service. Yes. May you continue to be of service to the public, biskan out na kamo sa aton organization. Yes. Pero biskan retired ma'am, no? Once a police is Always a police. Pareho bala ni Papa ko, sir, ha? Miskan sa balay, police lang yun siya, Penny. Yes. Sa ating mga sa mga kaupo diri sa aton nga kapikag balita, padayo sa pag-share sa ating mga videos para madamo pa malabutan. Kag kabay pa nga sa aton mga pumuluyo nga makatanaw sa sining mga programa, kamo man magasuporta. Kung kamo may mga complaints regarding sa ating kapulisan, regarding sa kakatabo sa inyong komunidad, please don't hesitate nga mag-private message sa aton. Okay? So, kung ito ang mga balita kag impormasyon nga ato na tipon, subong nga aga. So, nalipay gid kami sa inyo pag-ubod kag padayon nga suporta sa inyo nga Ilonggo Caps. Salamat kid sa ato mga tagsakdag, no? Sa the new big hit sa Region 6. Ang hot duos ang IPPO, ang Kapi kag Balita. By the way, before we end, we would like to thank our production staff. Si May Jane Totanes, si Onika Iya, si Police Corporal Sila Joy Amar, of course, ang aton ding body, Erwin Magarso. Kag, don't forget, every Tuesday, 9 o'clock to 10:30, ang ginabag-o, kag ginapanami pagid nga Ilonggo Caps on Air sa Radyo Kailwayan, 106.7 DYIS FM. Yes, kaya syempre pasalamatan ko man ang kahapon na we're able, sir, to set up sini kay Attorney Police Lieutenant Colonel Dennis Gabian, sir. Thank you so much, sir. Ang aton nga in-house lawyer, no? Yes. Kag, by the way, ini nga ato programa kapag balita, kag at the same time ating nga Ilonggo Caps on Air, nag-entertain sa mga questions, especially kung ina siya may relation sa legal matters, because our in-house lawyer, Police Lieutenant Colonel Attorney Dennis Gabian, is willing to answer you. Yes. Free, free legal advice from our lawyer. So, take the opportunity nga maklaruhan ka mo sa mga legal, sa mga bagay-bagay nga may kamain sa legal. Yes. Okay, so before we end, sabi ni Maria Carmela, pag-greet Mamping. So, good day, mag-ingat ka palagi, send regards sa mga friends natin dyan. Palawan ka, diba? Nasa Palawan, watching from Palawan, si Maria Carmela. Thank you so much for watching. So, sa lahat ng ating mga kaibigan, sa lahat ng mga nanonood sa Kapi at Balita sa ibang sulok ng bansa, magandang umaga po galing sa inyong Ilonggo Caps. Iloilo is a nice
province. It's a nice place to visit. Sana matapos na itong pandemic para makita nyo yung kagandahan ng Iloilo City at saka Iloilo Province. Sa lahat ng mga kapulisan natin dito sa Region 6, padayon ha, padayon sa pagserbisyo, hindi magdulaan sa paglaom. Let us always keep the motivation to serve the Ilonggos and the rest of the Visayan communities. Ilonggos, 4 6 Yes. Cups are known. Wow! At sana Makapunta nanonood tayo rin. doon. Ma'am Pig, sana nanonood rin ni ating mahal na Presidente, President Rodrigo Roa Duterte. Of course, kay Senator Bongo, kay Senator Bato, na yung isang retired na pulis na ngayon sa Senado na. Of course, sa lahat ng ating mga kababayan, sa lahat ng mga mayors dito sa Iloilo, thank you so much for watching. Sana next time, ating mga mayor na muna. Again, sa ating mga mayors, kami with this new equipment sa ating programa, we might be able to call ang ating mga chief of police Yes. for updates regarding sa mga nakatabo rin incidentes sa probinsya sa Iloilo. Not only incident, but also their accomplishments. Yes, let us know. Yung mga hindi namin natawag, please, mamaya mababasa namin yung lahat ng comment ninyo. Thank you so much sa pag-antabay sa amin. Yes, magtutugan rin ko na kitawag na mahimo. Until tomorrow, kami ang inyong Ilonggo Cups, Police Senior Master Sergeant Francis Corridor Jr. And Police Lieutenant Maria Fe Umite. Kanina, new tigret sa posings. Ang hapdo sa IPPO, ang kapilik ang balita. So, God bless everyone.